Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mahing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo kita sang panahon. Medyo maulanon palibot ta, hibaloon na ito na ng sitwasyon ta. We have on the line Sir Melvin Chieros, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mahing gabi. May gabi si Maxon Brian, kaginato niya pinakuling lakat sa panahon na Nobyembre 13, 2021. Sa gihapon pa yung nag-apekto sa aton ang share line o contel and sa frontal system na nag-apekto sa nasidlangan niya bahan sa Northern Luzon. Pag Northeast Monsoon o kunamihan ang nag-apekto man sa Northern bahan sa Luzon. Ang Eastern Visayas, lakip na ang Palawan, maka-experience ni sa magalumon niya kalangitan, kaglapta-lapta ng mga pagulan o kung pagpangilatyan pagpanagoog, na dulot man sa ITCC. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, Bacolod City, maka-experience man kita sa halos magalumon niya kalangitan, kag may mga lapta-lapta ng mga pagulan o kung pagpangilatyan pagpanagoog, labi na sa kapunanon o kung kagabiyon, na dulot man sa ITCC. Mahina itubtub sa kasarangan niya uyop sang hangin, ikan sa namin na nasidlangan, kag nasidlangan, ang nagayang probinsya sa kabugusan nga bayan sa probinsya, kang kadagatan sa probinsya, may kasarangan tubtub mabulo-balod. Ang adlaw tunod alas 5:18 kay nakamagabutlak, alas 5:38 buwas sa aga. Inisimilin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamang salamat kay may gabi sa luwas. Sir Melvs, wagid man niya sa mga LPA, Sir Melvs, mga ato mga lakat sa panahon mga balo bagyo, abidason nga may inadlaw. So pa ko lang taon natin sa ato sa Trinidad image sa Toto 3 days sa Action Bray, wala kita sa nakita nga mga low pressure area o kung malayo nga simpo nga nagapasulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Salamat Sir Melvs, may gabi. Salamat may gabi sa luwas. Yes sir. Okay, wala sang LPA so far mga 2 to 3 days mga aksyon latawhay nga aton sining Philippine Area of Responsibility pero bangod nga nagaulan normal sa lakat sang panahon sa Pilipinas nga maulanon nga sitwasyon sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na subong nga adlaw Sabado kita, Nobyembre 13 na 2021. Aksyon Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 42 dias ang nabilin kag Pasko na, samtang 49 dias ang nabilin naman lang para magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi sa tuig 2022. Action Firing Line. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang aton sini nga Twitter account mga kaksyon, ano? Ang aton nga text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga
mensahe. Una sa balita, una sa aksyon. Pero nga kon sini nga Q&A subong nga gabi mga kaaksyon kundi sini nga hapon puwerte nga mga development kon politika ang paghahambalan ilabi na gid sa nagahilapit nga eleksyon 2022 didto iya sa national mga kaaksyon na ining pagbaylo-baylo sa mga pamilya kag gagrupo ni Presidente Rodrigo Duterte sa ila sini nga posisyon palapilian sa palaaboton iyang eleksyon. Sa inyo paglantaw, ano bing mahambal ninyo sa nagakatabo subong nga ginahimo sining nasambit nga pamilya mga kaaksyon kag kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Aber kamo hambal abi, i-chat nyo da sa live naton, hindi lang brutal ang pananawan nyo lang kay basahon tagid na karon kag sa mga text ninyo sa aton sining nga cellphone dira. Aksyon and more than aksyon firing line. On board na, 12:09 takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balita. Balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpanglagad? Objective, balance. Ang balita lokal makaaksyon didto sa syudad sang Talisay. Sinoman yadto ang tag-iya sang isa ka lapsag. Way ka man imo yan naluoy sang ginabusong mo pagkatapos pagwa iya sa kalibutan hinaboy mo lang sa basurahan. Nakit-an didto sa dam site sang syudad sang Talisay sa barangay Concepcion. Ining isa ka lapsag mga kaaksyon nga wala na sang kabuhi kag ginsulod pa sa isa ka karton. Aksyon firing line. Kompletohon tani detalye karon kay pakonsensyahon tani kung sinong tag-iya sining nasambit iyang lapsag sagi kay mo kabusong-busong pagkatapos irresponsable ka man lang gali mo. Aksyon firing line. Ang iban nga balita makaaksyon didto sa syudad sang Sagay, may duha ka mga empleyado sang Sagay City Hall mga kaaksyon, kauluya man niyo, nagkaladakpan nga nagayop-yop kag nagaduso sang illegal nga droga. Aksyon firing line. Yung pagkalain, no? Samtang ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod, aminado si si Colonel Joseph Martir mga kaaksyon nga rampant gidman or damo gidman sang illegal nga droga sa Sigay Barangay 2 tinang mahimo diraman. Aksyon firing line. Sa nag-una nga panahon daw ginsil off na mo kung di ko magsala ang area sang Barangay 2 kay daw puwerte gidya kadata sang illegal nga droga dira kag ang Barangay 2 amo subong ang lugar nga may pinakadamo sang ginpangluthang mga kaaksyon. Aksyon firing line. Ang mga balita diriya sa syudad sa Bacolod, ginalauman kag kumpiyansa ang EOC si Anay City Administrator M. Ang nga malabot gid pila ka adlaw ang herd immunity before pa naman magtakop ang tuig 2021. Aksyon firing line. Perti subong ang ila sini nga vaccination drive diri sa syudad sa Bacolod, may house to house, may ara man sila subong sa mga terminal mga kaaksyon agod gid lamang nga mabakunahan ang bakulodon. Aksyon firing line. Abi pagbakuna pabakuna na kamuda kon gusto naton nga mapadasig-dasig ining herd immunity nga ini pero kung hindi ka tiway tasang mahimo dira. Aksyon firing line. Speaking of bakuna mga kaaksyon dito sa probinsya sang Negros Occidental, aminado ang Department of Education Negros Occidental Division, Negros Occidental Division nga kanabo or kadamo pagidman sa mga manunudlo ang wala nagpabakuna. Aksyon firing line. Tiginaayo gid sila sang ilang mga malagba nga mga opisyalis nila dira sa Department of Education kung sa sin o man nga mga manunudlo nga wala pagid makapabakuna sa Negros Occidental magpabakuna na. Requirement inagali isa lang sa mga requirements agod nga makabalik kita pila ka adlaw sa face-to-face nga limited nga klase mga kaaksyon tapos kamo mismo nga mga manunudlo amo man ang wala nakapabakuna. Aksyon firing line. Kag sa Negros Occidental man gihapon may ara na sang EO nga ginpapagwa si Governor Lacson nga ang PHO Provincial Health Office
magapadulong man no sa mga municipal health office kag city the municipal health office mo kag magbulig sa patigayonon nga vaccination program sa tagsa-tagsa ka mga LGU mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental. Firing line. Okay, amo na mga balita lokal nga tutukan naton sa aton sini nga pagpangalagad karon dugay-dugay. Ang ini nga bahin ginadulong sa aton sang Xanthon Plus Herbal Soap mga kaugalingon kinahanglan nga hindi lang puro external o kon internal ang aton sini nga hatagan sang suplemento, kinahanglan taman ang external naton pakinison manason ka aton ano. Kaangay sang panit naton dira base katol-katol ikaw, damo kada kurikong, damo kada sang kun ano nga hindi manami sa imo nga panit or nagapanimaho ka or ang imo nga buhok ka pigaw gid no, di ka na mag-usar shampoo, ari na ginarekomendar ko sa inyo ang Xanthon Plus Herbal Soap mga kaksyon. Dako gid bulig sa inyo kaugalingon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time La City 3 na sa aton sini nga pagpangalagad ang balita didto iya makaksyon sa national kon COVID-19 ang pagahambalan. Subong adlaw yara na gid lang or ara sa 1,000 o 1,997 ang paribago nga kaso ni COVID-19 kag ang aktibo subaw nagapabilin sa 29,382 no may kay naganubo masya naganubo. Action Firing Line. Pero patay nagsaka naman sa 45,272 mga kaksyon ini COVID-19 lang ha. Kag sa Negros Occidental subong adlaw galiho may 59 nga bago nga kaso. Sa Bacolod naman iya may ara sang 23. Action Firing Line. Amat-amat lamang kaksyon na didto iya sa NCR gihapon ginaplanuhan na didto ginahimuan na sang guidelines ang posible nga patigayon sa mga sports activities mga kaksyon nga may ara na action Olivero sa ginatawag nga spectators, meaning may ara na sang tumalanaw. Action Firing Line. Ano ini no ang ginehemplo diri amo ang Philippine Basketball Association o kon PBA no. Daduha na ka season sang PBA nga bubble ini sila mo ina ang mga unod sa ila ginahamtangan sang hinampang sila gid lamang ang mga players, mga referees, ang mga ang ila sini nga mga commentators kag ang mga coaches no kag mga staff nila dira wala sang tumalanaw mga kaksyon tido ka buring guro Action Oliver no gihinampang kamo duway gid balay hinugyaw blaho. Action Firing Line. Bisan nag-champion kamo duway gid ya do hindi amo na ka sadya kay wala sang may nagalantaw sa inyo. Now karon kay nagnubo na gid man ang kaso ni COVID-19 didto sa national ginatun-an na subong kag patigayon na ang paghimo sang guidelines agod nga magpatigayon sang hinampang sa anuman nga say isang contact sports or non-contact sports activities mga kaksyon nga may ara na sang tumalanaw. Baka nami, no? Doon nag-amat-amat na gidmana. Anong rason? Bangod dito sa National Capital Region, sobra na sila sa 100% nga nabakunahan ang mga tao dito. Action Firing Line. Kumbaga lampas na sila sa 70 to 80% nga dapat bakunahan ang mga tao dito sa NCR. Mga kaksyon, may mga lugar na to gani nga magkadto kay mayo nunid na ng mga nunid ng mga RT-PCR test, nunid ng mga kunan ng mga antigen dira, kunan ng mga situation. Basta may ara ka lang vaccination card, fully vaccinated ka na, daw wala na gid sang problema dito sa Metro Manila. Action Firing Line. So doon mahisa man Action Oliver no? Doon mahisa man ta nga pila ka adlaw makit-an datong PBA nagahampang na damo na tawo. Makita naton dito ang mga softball mga football, soccer o kung ano pa dira mga kaksyon, mga bilyar o kung ano mga sports dira nga may mga spectators gidya. Paabuton tanana dito sa National Capital Region. Action Firing Line. Ang ilang mga sinihan nagaamat-amat na bukas. Kagiban pa nga mga negosyo mga kaksyon nga sadto nagpanirado gid bauti bayo inang indication
I hope nga pila ka adlaw makalabot gina diri sa aton, no? So whatever man nga mga mandate sa aton sining officials, mga local government officials, abi magsunod man kita. Hindi man kita magpakatiga kay ini para gid sa aton buwas damlag. Action firing line. So far, amo nang panibag-o nga mga balita kon COVID-19 ang pagahambalan, nagaamat-amat na ginman tahaw day down ang balita sa COVID-19, no? Kay tinaplastar na halos tanan. Now, sini nga adlaw mga kaksyon, ang nagsinigabo nga mga balita didto iya sa national kag bugos nga Pilipinas. Kag bisan pagani mga kaksyon, Aksyon Oliver, ang mga OFWs sa iban nga mga kapungsuran, ga-enjoy sila sang pag-update sa aton sining political scenarios diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Kung madumduman ninyo, ari na kita karon sa Nobyembre 13. Duha na lang kaadlaw, no? Buwas 14 na, I am pretty sure siradong pumilik ya buwas ka Domingo. So Lunes ang katapusan 15 siring aton siring substitution, no? Pwede makabulos-bulos ang sinuman nga mga kandidato, mga kaksyon sa palaaboton nga presidential and local elections sa 2022. Action firing line. Ano ang gina-expectar sang tanan, no? Anong gina-expectar naton? Ang pagkambyo-kambyo gid, no? Sining mga kandidato nga nagkalahinabo gid subong. November 9 sang nag-withdraw si Inday, una-una sini nagkwan siya, naggagwa siya, nag-withdraw siya rather sang iya sini kandidatura bilang alkalde didto sa Davao City, Makaksyon. Kag nag-withdraw man ang iya vice alkalde nga si Baste Manghodya, kag ginpabulos niya to sa iya kandidatura bilang alkalde sa syudad nila dito. Action firing line. Pagkatapos sina, recap ko lang gamay, nag-resign si Sara Duterte sa hugpong ng pagbabago. Amo ni ang regional niya nga political party, Makaksyon, nga siya gid mismo ang nagtukod sini. Action firing line. So pag-resign niya, kadamo sang speculations, kadamo sang ginabantayan kung ano gid ang padalaganan niya, no? Amo nang pamangkot ko kay ina gani sa inyo da nga mga utod ta nga naga-monitor, anong pananawan nyo sa ginahimo subong sang Duterte family kag mga allies ni Presidente Rodrigo Duterte sa political political practice ta diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang gina-expectar sang tanan, kay kahapon may mga analyze nga si Sara Duterte hindi gid magpapili vice presidente. Mismo ang iya sining nga mga kaalyado man kag ang mga may ara siya, Aksyon Oliver, sang ginpatuon mo. Kag imagine mo may sobra 5 ka mga cum laude o konsuma cum laude, Aksyon Oliver, ang gintipon kag nag-brainstorming sila kung ano gid ang pinakamaayo nga padalaganan ni Inday Sara Duterte. Ti ang ila dito nalabutan sa brainstorming nila nga dapat magapapili si Sara Duterte hindi vice presidente kundi presidente gidya. Action firing line. So amo na ang naglapta nga information kahapon. Now, subong nga hapon nagsinigabong ang balita. Una nga nag-file si Madam Sara Duterte bilang vice presidente, no? Sa idalom sang National Political Party yang Lakas CMD. Mga kaksyon, Action firing line. nga amo mani ang political party ni former President and former Pampanga Representative nga si Gloria Arroyo. Sa litrato sa pag-file ni Sara, ato man to si Senador Bong Revilla. Halin sila guro sa kasal ni sa bata ni Senador, nagrikta sila guro file sang COC. Action firing line. At to sa Revilla kay intindi naton dako ning ranggo niya sa Lakas CMD, ano? So ato man sila didto mga kaksyon. Now, pila lang ka minutos nga nag-file si Sara Duterte ay nakibot kita may mga breaking news na naman nga
nag-withdraw si Senador Bato de la Rosa sang iya sani kandidatura sa pagka-presidente mga kaksyon. Action firing line. Pag-withdraw ni Bato mga kaksyon, PDP laban isa nga standard bearer mo, no? Duwa sila ni Senador Bongo. Gin-interview si Action Oliver, ginpamang si Bato sang media nga ang nag-withdraw ka. Ang sabat ni Bato, siya nag-withdraw ko kay mo-withdraw lang. Action firing line. Amo na kasimple, ano? Okay, tapos na si Bato. Nag-withdraw na siya, no? Dahom sang tanan, why na? Okay na, no? Ay imagine nyo na nga, sa naghahana palang si Sara Duterte nga mag-file sang iya sining pagkandidatura bilang Vice Presidente, pagkatapos pirma, nagpagwa na yun sang statement kag resolution si Bongbong Marcos nga naga-adapt ini siya sa kay Sara Duterte para mangin running mate niya sa 2022 nga eleksyon. Hinugyaw imo sa mga tao nga nagapabor kay BBM kag Sara imo nga Action firing line. ano-ano malaya nagfiestang bugos nga Pilipinas sa social media man, no? Galing ibang nga basa ko troll gid mga minions. Nablang isa ka tawo 50 ka account na isa. Sus ara na BBM Sara tandem na. May gambal gani nga finish na, tapos na, may nanalo na. Amo na sila ya ka grabe ya magsuporta mo, no? Pero nakibot ang kalabanan kay pagkatapos ni Bato de la Rosa, pila lang ka minutos, way gani maurasan aksyonan, no? Way maurasan, gin kakibot nga nagdagon-dagon na naman si Senador Bongo. Kag ang iya siri pagdagon-dagon padulong sa Comelec, upod niya pa si Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Anong ginhimo ni Bongo mga kaksyon? Oy, nag-file siya iya, no? Nag-file ini siya sa pagpapili na naman sa pagka-presidente sa idalom sang PDDS. Di pa intindi kung PDDS, PDP, laban managyapon. Action firing line. Oo, nag-presidente si Bongo, mga kaksyon, ha? Nag-presidente na siya. Now, sang dito na siya mga kaksyon, hindi malikawan nga natingala sila si Presidente Rodrigo Duterte at tuto upod gidya kay Bongo ya. Pero si Inday Sara wala ya ginupdan. Action firing line. No? Si Bongo ya nagtabid-tabid gito siya ya, no? Pagkatapos ang PCOO auctionan or PCOO, no? Secretary makaksyon nga si Martin Andanar nagpa-interview sa katapo sa media kag naghambal siya bantayan sa umaabot nga Lunes katapusan nga adlaw sining substitution kay posible si Presidente Rodrigo Duterte ang maga-file sa pagka Vice Presidente upod kay Bongo. Action firing line. Nabuang na. So, amo na ang palaligban subong. Pagkakita sa mga BBM Sara supporters sa social media, imbes nga nag-high moral na to sila, kay grabe ng ay subong, nagpalamoy-poy ang ila abaga. Action firing line. Nga ang nagpalamoy-poy, daw nagagawa nga ang tandem mga kaksyon, kung hindi Bongo, Sara Duterte, basi mag-Sara Bongo. Goodbye, Bongbong Marcos. Action firing line. Doon mo na bla, kag ang pagbambal nila nga si Duterte magpapili Vice Presidente, ina daw malumalabo, ina bulubudlay, ina imagine mo, anak mo, inkwintrohon mo, Vice Presidente na ha, hindi na kay kulukonsihal kag barangay kapitan lang kitas barangay. Action firing line. Ina dira daw, ina a big question pa na, no? Kay may naghahambal man kahapon nga si Duterte nag-mention gid nga magapapili siya senador. Senador. Te ang hambal ko gani, ang pamangkot ko sa inyo, ginaano subong sang Duterte family kag allies niya ang aton political practice kag political scenario or political tawag nato diri political matter nato diri sa pungsod Pilipinas.
May naghambal ka gina daw ginabuang nilang tawo ya. Action firing line. Pero kuan ina mo, diskarte niya sa mga politiko kung paano nila tumbahon ang kontra. May nagahambal gani nga art lang na nila ya kay para magtalang-talang kuno ang dilaw kag si pink. Action firing line. Ang dilawan kag ang pink mga kaksyon. Pero balantayan tani. Sino gid ayhan ang magapapili presidente gid sa grupo or mangin tawo gid mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Amo ding aton gid sining lantawon sa palaabuton nga Lunes mga kaaksyon, no? Kumusta na to ayhan ang BBM Sara? Kay kung isipon mo gid si Bongo nangin part na sang family ni Duterte. Do hindi mangguro manami nga si Sara ari kay Bongbong pagkatapos si Bongo why siya vice presidente? Action firing line. Ang mabisi presidente niya ang amay may enkwentro sila ni Sara nga duha? Or pwede man nga Bongo Sara? Pwede man nga matwist sila Sara Bongo? Muna lang sitwasyon. Pero dali gid lang. Ipaagit na lang ni sa mas madalom pagid ang pag-analisar mga kaksyon angot sini. Online sa firing line. Sa aton sini nga linya si attorney Jumax Ortiz mga kaksyon. Ginatawag ko ni sa subong political analyst to. So sini nga mga dinag-on kay subong purte maning palibog na kuno nung kakatabo ni sa aton nga pamulitika disponsod Pilipinas. Online sa firing line. We have on the line attorney Jomax Ortiz. Sir, good evening. Live liwat diri sa Action Radio Bacolod. Action Brian, more than. Action Brian, good evening no. Sama ko tada nga mga tagpalamati mayong gabi gid ba. Kasadya gyud sini Action Brian. I am now ready to be asked with questions Action Brian. So nagligad to nga gabi ang aton pamangkot ano ang kapalaran ni Bongbong Marcos. Now, may ara na tato sa initials nga pananawan subong nga magkalahinabo Sabado, but this afternoon kabalo ka naman attorney sa nagkalahinabo, ano ang unang-una attorney, ano ay handgid ang paglantaw sang family Duterte sang aton pamulitika sa Pilipinas man nga may amonis lang ang mga style? Actually, ginatawag ko ini gani nga comedy of errors mo no. Kag ang masadya sini Action Brian. Ang akon pag-intindi sini, actually sa tudtod lang, this is the most confusing, the most complicated nga politika sa eleksyon historita. Kay ini ang ginatawag nga substitution, medyo bago ini siya kay before kung sa una pagtalana sang filing sang COC, why na ya sang substitution by reason of withdrawal. Kundi ang sang una ya kung ma-disqualify ka tungod na halimbawa na disqualify ka for one reason or another, just like Bongbong Marcos, or if not, disqualified ka sang COMELEC tungod nga nuisa ka, di ina may ara nga substitution. O mag-disable ka o mapatay ka. Pero subong niya lain, kay mag-withdraw lang niya ang kandidato, may substitution na. That is why, sa gin-speaker ko sa programa mo, duwa ini ka periods of substitution. The first period is inang November 15 nga deadline. After sang November 15, kag hasta May 9, 2022 sa eleksyon na, may substitution man. Pero ang ground niya, dungan na lang ang ginatawag nga disqualification kag death or disability sang kandidato. Pero iniya ang before November 15, tatlo ka senaryo. Withdrawal, ang death of the candidate, kag ang iya disqualification. Sang una ya, hindi kayo lang ka-withdraw kay kung once you file your COC, ikaw na da ang kandidato. That's why nagkomplika rin because of this. So, karon ang masadya sini kay kananta nakabalo kag nagapamati man nga bag-ulang, nag-file na ya si Sara Duterte daw vice siya, kag si Bongo ya, nag-withdraw sa iya nga pa kandidato pagka-vice president kay nagpapili sa iya presidente. Ang masadya kay ang ginpapili ang partido, hindi iya ang iya nga partido nga PDP Laban, Kusiwing, kundi PDDS, Federalismo
ng dugong dakilang samahan. Mhm. Nga ina siya actually partido na nga bag-ulang ginkrear man ni Bilika. Ini si Bilika mo ni subong head naton sa ang anti-crime. Mhm. No? Okay. Wala siya nagsulod. Mhm. Si Bungo mamangkot ang aton nga mga tagpalamati na aman nga wala siya magsulod sa PDP laban ko si Wing. Ang rason sina Action Bray Mhm. kay tungod nga kung nadumduman mo nagdigan nga adlaw si Manny Pacquiao ginimbitan ni Presidente Duterte. Yes. Bao Oo. ang amigo ta nagupod man. Nagupod man. Mhm. That's why nga ang pakita na ito niya ni Presidente Duterte kag ang grupo ya Mhm. was to convince Manny Pacquiao na maabi mag-isa na lang ta kay may balo ka may pending subong nga disqualification mo Yes. nag-file sang Kusiwing Mhm. against sa Pacquiao-wing nga PDP laban. Mhm. Di matabo sinada karon na paabot na nila nga ang Pacquiao-wing will be declared as the legitimate nga national party. Mhm. Di kundi ang guaya sinakaron nga ang Kusiwing guaya mangin independent. Mm, So okay. ang guaya Mhm. nga kung magdalagan gyapon si Bungo under Kusiwing kag Mm. siya mag-substitute sa kay Bato de la Rosa ang matabo sinada karon nga independent. So therefore ang magwaya sinada nga invalid o kung invalid ang substitution ni Bungo sa kay Bato de la Rosa. Correct. And that explains why Mhm. nga ang partido nga gindalaya hindi kay ang PDP laban Kusiwing kundi ang PDDS. Mhm. Preparasyon nina sa kuninaling ang COMELEC Mhm. or ang Supreme Court magadeklara na Mhm. nga ang pinaka-rightful gali o kung legitimate Pacquiao. na partido will be PDP laban Pacquiao-wing. Pacquiao-wing. Ang See? buaya, ang tanan nga nagdalalagan da karon under Kusiwing will become independent. Correct. And we all know Mhm. na kung independent ang imo yang partido o kung ang imo nga COC independent, No hindi substitution. ka substitute. Oh. Wala sang substitution. So Mhm. therefore, Bungo sa kay De La Rosa Mhm. is invalid. So Okay. therefore, it is as if there was no. So, Mhm. hindi naman si Bungo Okay. kay disqualified o kung invalid ang iyang pag-substitute kay Mhm. Bato de la Rosa. Aha. That is why ang ginimo na nila in order to tingnan nila nga Mhm. yung tabi Dali gid lang. Nagadula-dula sa attorney kadami sa explanation ng Mhm. Attorney. dapat Mhm. Yeah. Okay. Action Oliver ba tawagan tabi siya liwat istoryahon siya abi. Action Firing Line. Hambal ko gid nga ang pagpapili ni Bongo nga nag-PDDS ini siya. Kay kabalo kita nga manog pierde no ang bahin ni Kusing nga wing sining disqualification dira sa ila sini duha ka grupo kay nag-inaway ni sila kabay. Action Firing Line. Oo, pero mayo kay naintindihan ta pagidugang sa explanation ni Attorney Jumax Ortiz mga kaksyon regarding sini. Pwerte yung mga kwan mo, pwerte nga mga lisuay mo, balikan ta sa attorney. Pasensya gid na utod kita. Go ahead, attorney. Mhm. Okay. So, ini siya, pertigid ka sadya, ini Action Rhino, kay daw telenovela bala. So, hindi ka mapati nga matabo ni nga senaryo mo. Yes. Tanan dramatista. Imagine, ang mga dramatista ta, halin sa kay Bongo. Niya, vice ko. Aha. Katapusan, madlagan presidente. Mhm. Kung si Mayor Sara man, ngayon, hindi ako magtakbo bilang I will continue my term as mayor pag mapatapos niya yung term. Aha. Only to announce na madalagan man lang gali siya. Mm. Ang masadya ni Action Price Bong kay Baluka, ginaawayan ni nila kung sino gid ang presidente mo. No. Kay ang tani na Mhm. si Sara Duterte ang madalagan presidente, Mhm. hindi kay si Bongbong Marcos. Now, ang ginanegosyanan subong nila si Bongbong Marcos. Okay. Incidentally, si Bongbong Marcos will not yield or will not give in sa request ni Sara Duterte. Aha. Kaya nga man, because in the past, during the 2016 national elections, Mhm. may pinag-usapan na niya si Bongbong Marcos kag si Duterte. Okay. Nga ano ang pinag-usapan? Siling ni Duterte niya, sige, Mr. Bongbong Marcos, buligan mo ko dito sa Luzon
Sulit, ihatag sa akon, i-deliver sa akon. Kay si Papa mo, idol ko na, kita inot danay kita. Aha. And that explains why nga si President Marcos gani, ginlubong man sa libingan ng mga bayani because of that. Now, pagpadalagan sang 2016, may pinagsamahan, kag may pinag-usapan na ning duha, nga siling ni President Duterte, niya bungbong, suportara ako. Kay kung hinali ako magdaog sa dason ng eleksyon, ako naman masuporta sa imo. Ayun. Bali, true to the words of Mr. Duterte, ni Bongbong Marcos, padalagon kay amo nang hambalya karon. Mahuya ni sila nga ginambalan ako nila karon isugid ko ni gani tapat din si Duterte ni. That's why nga si Bongbong nagdalaga na. Okay. The problem with Bongbong is in-file sa disqualification. Yes. Karon action by. Ini ang ginfile sa iya nga disqualification case. Mambalta nga it's anybody's game. Hindi na mabalaan ma-disqualify siya o kung hindi. Yes. But we must remember nga the argument of sa disqualification nga ginfile nila ni Father Juan Christian kabaskog kayo. Buena fe. Why? Because buena fe. Kabaskog sang ila argumento. Kay kung tanawon mo gid duha ka provision sa aton nga laye ang ginatindugan nila una gid under the National Internal Revenue Code. Okay. Section 253 letter C. Klaro gida nga nakabutang dira nga if you are convicted of a violation of a tax law, no? May upod ina nga perpetual disqualification regardless kung anong imo penalidad. But silingon wala siya naga-distinguisher ang Section 253, letter C, kung na-fine ka o na-imprison ka, wala siya nakabutang. Ang nakabutang lang gidya, nga kung hinali ma-convict ikaw for violation of the tax law, no? May perpetual disqualification kung ikaw isa ka public official. That's why, kung i-apply mo na kay Bongbong, disqualified siya. Ikaduwa nga argumento nga legal nga ginatindugan nila ni Father Christian. Ano? Ang aton nga BP 881 o kung the Omnibus Election Code. Nakatakan manda nga if you are convicted of a crime where the penalty is 18 months or more, kag makonvict ikaw sang crime nga involving moral turpitude, then again, hindi ka na, you are disqualified already from running. So, pwerte ka baskog nga duha ka provision. Okay. However, si Bongbong Marcos, may mga abogado man na. Kung kinahire ako da, siguro, pwede kami maka-argue nga hambalon ko da abi nga, well, klaro ang conviction ni Bongbong Marcos sa Court of Appeals. Fine lang ang iyang penalty. Pina lang, wala sang imprisonment. Kung fine lang, may moral turpitude. Nga why? Kaya nga man. Kung makasala ka gani, makasumbag ka tao, convict ka, mapriso ka da 60 days, napriso ka, pero pwede ka kung in kaso pwede ka makadalagan na isa ka public official. The answer is yes. Why? Because it does not involve, it is a crime, ang physical injuries case, is a crime not involving moral turpitude, and therefore qualified ka. Magyo si Bongbong Marcos, kanina priso 60 days. Wala sa moral turpitude, ako yung fine lang, wala sa bisan 1 day nga imprisonment, may moral turpitude. Okay. Ikadua, nagdalagan ako sa una senador, why man siya may nag-file? Buot silingon, kung mo ginpili ko sang pumuluyo on a national basis or nationwide. Therefore, ang akon ipatol may sala ko nga fine. Why na to? Why? Because the voice, vox populi, vox Dei, the voice of the people is the voice of God. Meaning, nga bisan pa may diferensya ko sa una, but the point is, ginpasensyahan na naya sa mga pumuluyo ta. Anay subong madalagan Kuya Presidente Galea o kato nyo na ya, nga tapos na nga isyo, kaya nakapungko na ko gani bilang senador, kagyutayan ng nag-vice mayor. So, action by. These are arguments man nga valid ni Bongbong Marcos. Secondly, ang Comelec
upo na kalyado na ni President Duterte. Ang Supreme Court kalyado man ni President Duterte. So the possibility kung magsaka na until the Supreme Court before May 9, 2022 elections, i-sustain nga qualified si Bongbong Marcos. Okay. So kung qualified siya, hiling ni Presidente Digong niya, okay na, may protector na ko sa possibility na pailan ko sa ICC kag sang mga kontra ko sang una. Pero ari action by ang senaryo. Just in case nga si Bongbong Marcos ma-disqualify kay daw ka baskog man sang depensa, ulaton naton sa Lunes action by. Kay there is that possibility action by nga si Sara Duterte mag-giveaway siya kay Sara Duterte. Kag ang mabay sina karon si Bongbong Marcos. Okay? Amo na siya ang senaryo. Kung in kaso da. Now, si President Digong madalagan man na Vice President. Yes. Ni Bongo. Okay? Karon hinali nga pagdalagan ni Bongbong Marcos Vice President kag ang Comelec or sa uli Supreme Court magsiling nga si Bongbong Marcos disqualified from running, ang matabo sinada Duterte. Ang President si Sara Duterte, ang Vice President nga suportaron si Digong Duterte. Si mambal sila pwede Duterte. Sang una sining ni Sara Duterte niya, I do not want to Duterte tandem. Correct? Hindi sila isa ka partido. Lain galing sila action by. So with that, gusto man si Sara Duterte niya, wala man ko mag-tandem sa kay tatay ko. Kaya kung nag-tandem kami tani, isa lang kami isa kapartido. Prolog. Lain ang ako nga partido ang gindala, lain man kay papa ko. So why ko mag-tandem sa iya? The Filipino people decide. So, perting senaryo, perting drama ni ang matabo sini action by. Grabe nga mga strategy. So ini today amo pala may palaabuton pakita nga mas lain pagid nga scenario on Monday, attorney amo sina ano? Yes, kay damo pa possibility. Pwede man gani si President Digong mag-slide sa senador. Subong nakita mo action by si aton nga Labor Secretary nag-substitute man. Actually tanan-tanan ginahimo nila, no? So lantawon tani, no, attorney, on Monday kung ano gid man ang magkahilanabo sini kay ti sanambal naton may last day pagidya sang mga changes nga matabo dira sa aton sa Comelec, no? So si Presidente Rodrigo Duterte ay sa imo liwaton ka, attorney, dako gid yan chance magpapili sa Vice Presidente, no? Para lang gid Yes, I think so. Ang partido sinada, ang question is, the only question is, ano nga partido ang iyang dalon? Okay. So kung magdalagan siya, pwede na siya makadala sang PDP laban, kusibing pwede na. Why na risk go sa disqualification? Why na? Whether or not independent siya, just the same. Why man sa may masubstitute sa ila siguro sa kay President Digong. Ang pagbuton taya nga si President Digong ma-withdraw siya kung hinali nga by Monday ang tandem will be Sara Duterte and Bongbong Marcos. Kay kung hindi man siya kabunggo di kay Bongbong Marcos, kay napromisahan niya ni kay kaalyado na ni. So matabusin na. That's the only time nga ang possibility will be na mag-withdraw ultimately ni si President Digong kung just in case nga magdalagan siya maybe by tomorrow. Pero kung ang tandem na Sara Bongbong with that si President Digong mag-giveaway hindi pa na siya na action by mag-withdraw. Ulaton niya ni Anay de nga ma-disqualify si Bongbong. Kaya kadelikado kung ma-disqualify si Bongbong. Why no Vice? Duterte. Pero kung hindi ma-disqualify si Bongbong, ma-withdraw na siya before May 9, 2022. Sila ni Bongo nga duwa, piho gani ma-withdraw ni sila nga duwa. It's either ma-withdraw kay kung ma-disqualify si Bongbong, hindi mag-withdraw si President Digong before May 9, 2022. So ang ilang tandem subong will now be Duterte for President, Duterte for Vice President, pero hindi with the same party, kundi lain-lain. So hindi mo matawag nga tandem. Correct. Hindi matawag nga tandem, kundi nga gindrama.
Attorney, sa istorya sang politika do subong ni 1985 kung di ko magsala mayara sa mga substitution mato do twisting man to, no? Sa tunga ni Aquino kagang Laurel kung di ko magsala. Pero subong ang pinaka-worst, attorney, no? Sa paglantaw ko. Ay, perti ni Subong. Balo ka ato yan sa una. Ato ya ang paglagan Marcos 1986 snap presidential polls, 86, no, nga eleksyon. Si Doy Laurel tanito la ito siya nga partido. Madalagan man to siya presidente. Kag si Cory madalagan man. So ginpakamayo nila nga ang dalagan one-on-one. That is why nga sa subong nga eleksyon dapat ini ang mga apat ka grupo, si Moreno, si Pacquiao, si Ping Lacson, no, kag si Leni Robredo. So posible tani may alliances ni sila kag they will decide nga isa lang tani ang ipadalaganon. Pero ang matabo sini kumo nga si Mr. Pacquiao nag-accede sa invitasyon ni Presidente Digong magupod, siyempre malain buot na karon ang mga grupo sang Pacquiao ay niya na naman to si Migo namon Manny man. So ini siya nga pagsulod to ni Manny sa kay Presidente Digong, pabor kay Leni Robredo. Why? Tungod kay nainit na to sila sa kay Manny Pacquiao, supporter siya da. Kanya do bahig niyaw. Si galing balo ka hindi na to madala si Manny daw madala pa nila, but because nag-intra na da si Coco Pimentel, niya Mr. Manny niya na ano man nag-accede ka to sa kay President Digong, ano ang ihambal sa pumuloyo na. See, that's why wala ma-settle, wala ma-patch up na si Action Bray. Kay supposedly tani patsapon na ni President Digong kasi Manny tani withdraw na lang ni Kusewing ang iyang disqualification case against sa Pacquiao Wing. Agod nga kung withdraw niya, wala na problema. Isa na lang ka national party. But because nga wala wala mag-accede si Manny Pacquiao because of the influence man ni Coco Pimentel, ang matabo sina, that disqualification case will continue. Both silingon nga ni Comelec or ultimately the Supreme Court will decide kung sino ang lehitimo nga partido, kung Kusewing or Pacquiao-wing. Pero kung nadulaon man na siya, wala na tani problema. Ini siguro, ini siya ang natabo na pabor na ya, kung ako patanawon, pabor sa kay Leni Robredo. Why? Because ang iban nga supporters na ni Manny Pacquiao, makuha na sila, may reservasyon na sila, nga hindi na lang kami na kay Manny Pacquiao, ano man to man. Nagupod man to siya kay President Digong nga, kabalo na gid siya nga, critic siya ni President Digong, tapos maupod to siya. So matabo sinada, many of the supporters of Manny Pacquiao, mangangita na karon sila sang ilan naman nga upda naman, madula na to sa picture si Manny. So in all likelihood, ang upda na nila will be Leni Robredo. Kay tungod nga si Leni Robredo, nakita niya nga daw konsistensya sa amune. So anybody nga mag-side naman to, si Moreno man o si Ping Lacson, mag-side naman to siya, mag-alay to siya kay President Digong sa grupo nila ni Sara, definitely, ang ibang to nga supporters, maupod na sa kay Leni Robredo. So that is my political forecast and analysis. Action Bray? Yes, with that, attorney, klarong-klaro, on Monday, basi tawgan ta kaliwat, kaya mo na pinaka-last day, ikaw na lang gidangkwaan ko sa mga analisara. Agod nga kabalo ka may isa din nagkomento nga upod ko dia si Action Eric Magbanwa na kamuno gid last night to lang na interview ko simo nga ka klaro nga explanation kay attorney Jumax Ortiz, no? So ginbalikan ta kada subo nga sa Lunes balikan ta kaliwat attorney, ayoon kong chimpo mo sa sinang gabi para mapaintindi ta nga aton sining nga butante kagamhanan nga pumuloy attorney. Salamat sa serbisyo attorney. Mabuhay. God bless. Action Bray, salamat gid kagabay nakatag kita sa matsag lang agon hindi magtalang aton nga mga pumuloyo, agon mag-exercise ang ilang right of suffrage sa dason nga eleksyon, at least ang ginapili nilang kandidato, amo ang natun-an ginila kag naintindihan nila. Action Bray, thank you again. Thank you, attorney. Mayong gabi. Mayong gabi. Okay, dira lang tanay nga porsyon, no? Why pa matapos ang substitution? Hambal ko may Lunes pa kita nga paabuton mga kaksyon. Hambal ni Attorney Ortiz siya pwede man nga magsara bongbong, no? Amo nang paabuton ta.
pwede man nga magbongbong sara lang gid, no? Tabo. Kag may disqualification kay subong mo. Nga mo ning ginahulat-hulat man naton sa ining senaryo sang grupo ni Marcos mga kaksyon. Si Pacquiao kay na nagpagwa man sang statement mga kaksyon, no? Hambal niya diriyo. Siya ang political parties nga may nagkambyo mga miyembro nila sini nga slate. Kaya pala mo suno kay Pacquiao, ginabutigan na nila ang pungsod Pilipinas. Amo ng statement ni Manny Pacquiao, basi balikan ka balay Manny Pacquiao nga nag-ano ka to sa Malacanang, nagligad nga gabi. Halin pag before ka nagtulak sa Amerika, nagligad to nga nag-enkwentro ka kay Ungas, ang birada mo kay Presidente Rodrigo Duterte, pertito mo. Ato may bomba siya nga palupon, may amuni, muni muna. Grabing pagkritisar niya sa Duterte administration, mga ano maluso. Pero kibot kita, si Manny Pacquiao kumadto sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte, kag today, amo na ni ang nagkalahinabo, pero may statement pa siya sa pagkambyo-kambyo sang ila sini nga mga slate dira, nagapakita lang sa pagpanglimbong kag pagpanginto sa mga Pinoy. Sige, hulat-hulaton ta mga kaksyon. Consistent iya si Madam Leni Robredo do ka linong lang, si Ping Lacson kag si Soto way kakita Action Oliver nga gakuro karavan iya no. Pero ato na to sa mga barangay ang iya sini nga mga men. Subong nga adlaw ang Ping Lacson ato to ho, sa mga barangay sang Don Salvador Benedicto ho, gapinuti lang to sila kag sa Tangob, sa gym sang Tangob, amo nang pinaka-main nila kay na nag-virtual si Soto kag si Lacson. Hambal ko gani, gaginamo kabuda as Comelec sa Manila, ang iba niya nagakulo karaban, si Soto kag si Lacson niya ato na to sa barangay nagapanghinamot na ngalan niya sa Pumuluyo. Tagpilato ko naman. Sadya sila diskartihanay na lang ni subong mo. Kita kabalo naman kita nga ang politika iya hindi lang puro nga popularity, no? Dapat may diska-art kagidya para makakuha ka sang tamis nga huo sang butante mga kaksyon. Pero para sa ako niya, sino man subong ang nagapapili dira, sino man ang palapilian mga kaksyon, kinahanglan nga magpili gid kita, no? Sa amo sini nga sitwasyon ta subong sa pagkadamo-damo sang problema sa Pilipinas, ang presidente nga pilion nyo ang may maayo gid nga tinutuyo. Una, paano tani awayon si COVID-19? Ikaduha, poverty kapigaduhon. Ikatatlo, illegal drugs, korupsyon, problema sa West Philippine Sea, utang sang Pilipinas, ekonomiya. Amo ning dapat nga pangitaon ta sa ila kay basi bla tutukan nila isa man ang dakabilog sa ginwakal ko. So pamatian tani sila mga kaksyon. Ang ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang may Action na Philippine Standard Time, La City 46. Mayang gabi sa mga listeners naton, si Mila Feliciano, nag-monitor sa Cavite, Albert Alova, mayang gabi, Maria Teresa Ofilinia Araman, si Nilo Norbe, at Nick na gamit nila Sir Wise Attack, hehehe. Si Niel Brian Balue, sambal niya, good evening, Sumbray, I'm watching live from Purok 4, Ubay, Barangay Agisan. Imbong Jocampo, good evening, Sumbray, daw hindi na maintindihan ang dalagan sang politika sa Pinas. Daw nagbudots kita, no? Kundi budots, chatsa. Chatsa kita. Piper Pers, Lex Sumbray, why panapiho si Bungo, President, Vice si President Duterte, si BBM President, si Sara Vice Maliwat Paniguro, hindi papiho. Veronica Santillan Manukan Araman, si Apolonio Ihina, lantawon talang ang matabo sa resulta sa pagkatapos sang eleksyon 2022.
Basi si VP Leni pa ang gumawa nga magdaog. Damo na ganing aton gid nga balantayan kay kahipo subong sa iya. Dennis Richard Tiburuma, grabe nga gimmick ila ba? Kabalo sila nga daan nga damo man maka Duterte pero hindi maka Marcos. That's why ginpadalagan nila si Bongo para wala usik ba? Wa is gid no, wa is gid ko no. Si Jonilo Norbe nagkinamuti na. Doon nagsinala sa lasla gani kung sino gid ang ifilada kag sino gid ang men or patindugon ni Duterte nga mabulo sa iya nga hindi mausikan. Yawan sila pilis bong. Athea Kim Iriman Araman, Ronnie Labrador Action Bribe ang gabi sa amo nga strategy ni Bong kag ni Digong. Okay. Elvira Hilogo sa Firmville Pahanukoy nagamonitor man. God bless. Junilo, spare lang si Bong base ba disqualified or ma-disqualify si BBM. May mga preparation at tanan-tanan mo. Para sa salakyan, gadalagan ka, dapat may ara ka gadya isa nga gatabids buli da nga nakabit kay basi lukpan ka guma kundi may ibulos dayon. Paper Press Lection Bryce Duterte, Sara President Digong Vice. Dijen Jonah patingin sa ulo sang taho. Hatag na lang na sila para wala gamwa. Amo man nagyapon. Tinak-an si Ma'am DJ. No? Siya, hatag na lang sila na. Kagala mo. Tinak-an siya. Neneng Lisa Pidero, bisan sino manda madaog sa iya pigado, manjapon ang Pinoy. Nan, aragid. Kung hindi magpani kasog, obra, hindi takakaon. Hindi manjapon nila makilala mga tao nga nagbuto sa iya or ila, ara na sila sa pwesto, mga what na sila tutukan nila. Mercedes Chang, good evening, Brian. Nagmonitor ako sa Bagak, Bataan. Shout out di si Hinata at Lara Mares, Carlo. Milili Oligo, Tamyaw, si Ma'am Vanessa Star Mayo, Jinky Dailagdon, Noel Abar, kag Alex Montesa. Jan Ver de Los Santos, good evening, Brian. Nagamonitor kami subong na Carlota, City More Power. Salamat. Niel Ramirez, good evening, Brian. Watching live kami diri Sitio Tuod, Barangay Isyo, Kawayan. Kada gabi kami gapamati, more power sa arms. Salamat. Paul Spot the third evening, Ronald Ayan del Yumes Evidente, bari idol ko giniho. Action Bryce sa mga script nila, gadamo ang political analyst, no? Graduate sa Facebook. Tuod. Hindi ka na like me, Sir Ronald. Hindi ka na iyawan paminsan mo sang ihambal mo di sa radyo. Kadto ka na lang sa Facebook kag pangbasahon mo piho na. Emmanuel Miraflores Cuales, Action Bry, ang sistema ta sa aton nagadalan sa politiko, joke. Wala sang plataforma ang ginaawayan kung sino ang ila kandidato, joke. Emmanuel Miraflores Cuales Araman, Olivia Hulagting, si Christine Minies Villalubos, George Gargasiran, good evening, Action Brian, kagamo ang grupo ni personal interest ang importante sa ila. Gamitay lang sila para matuman ila plano. Hay nako. Daw madisgrasya gani mag-inamo sini. Si Leni subong si Ping Lacson kag si Pakga kinadani. Kay daw magkalaon pa sila sang hala binay luhanay. LC Toledo, Action Bright, good evening. Ito nanay LC sang Porok Villa Lourdes. Action ginapatang nila ang mga tao pila kadlaw na magpati ang mga tao sa ila. Action Bright, tamiyaw ko lang happy birthday buwas nga November 14 si Rose Toledo Garcia. Thank you and sa radio. Salamat. Japit niya hook. Action Bright, lihog ko bi nga dapat perpetual disqualified ka if you are holding a position. Why ko ginamakit answer ba? Sige, salamat. Next time, sir. Sorry. Japit Ardinia. Okay, sige. Basi naulihi ka lang go, sir. May ginmuno siya kagina perpetual torpitude mo. Moral. May ginmuno siya kaina. Na? Beth Villanueva, may gabi. Japit, tambal niya, BBM Rodrigo Duterte. Pwede man. Tikaluwi, kinday Sara, no? Si Adrian Calderon, over-analysis kaya kay Jumax. Sige lang, may ilang sa over ko, no? Sige. Jonilo Norby sakto gid attorney. Grabe na kaathag kami. Si Japet kulang na explain ni attorney.
Sige ah. Di Genjo na kanami sa explanation ni attorney maintindihan gid step by step. Milili uligo suka na sila ya sa halos mga tao into nila mga tao wala pulos nga politiko gahinaslo. Kaya boltang ni Pacquiao gani siya into ng tao sa sagi kambyo-kambyo sa slate nila da. Di Genjo na nami sa attorney mag-political analyst maintindihan sa hindi makaintindi. Amo na nga siya gid ginatawgan ko kay kasimple maghambal block. Kano orita, good evening, Sombray, just want to air my opinion sa pag-file ni Sara as VP. Daw drama-drama kag drawing na nila nga nila guro ah. Nobody wants to go down in power in order to spare from any future disadvantages. Daw sakto man analysis ni Attorney Ortiz. Ana Sinoro, good evening. Jimmy Senior Latido Araman, okay, Attorney Pathaga. Albanez Beracol, naka-file, withdraw file na ba ang lahat? Grabe nga drama. Di sa Lunes, sadya pag hindi kung ano magkalahinabo, no? Merly Kaga, good evening, Brian Monitor sa imo na pag itugot sa Ginoo Oxon Brian nga madaong 30 dan clan. God knows their heart and nga agaamo sila sa daw rural coaster da. Si Carmelo Garingo Araman, Action Brian, kasadya lang Action Brian, no? Virgil Legaspi Coloso, naga-monitor man. Alunan Suzette, salamat gid. Si Lilia Taton, good evening, Sombray. Palihog lang ko, shout out as IPM, ni Basura. Wala pa nakuha, Basura, Gardenville. Please lang, salamat. Sige. Pilton Lipura sa Pasay City, God bless. Jobe Artagami, palingin ha. Roberto Hiraposco Caraballo, amon din kami buto. Divina Garcia, good evening, Idol Sombray, watching Manvel Royal Subdivision, God bless. Joby Artagami, ti ano say mo Sombray, sa ano ang pamangkot? Merly Gonzaga, hipos lang mga isko, ba si isko pamalusot. Gapalinong-linong to si isko, no? Bibing Dagia Bautista, good evening, Sombray, gamonitor gig kami sa Barangay 39, Lizares Avenue, Idol, tagig ka, God bless all the time. Salamat. Carmelo Garingo, ka-stressful sang politika sa Pilipinas, Aksumbray, gaani, mando ka garot. Panoy Condada, good evening, Idol, you are the best commentator. Tamyaw ko, Mrs. ko, Linda Condada. Salamat kay Sir Panoy for appreciation. Sana Ana Inoro, condolence lang family Rodriguez Yanson, Mountain View Subdivision, RAP Primo Mario. Si Jobe Balyati, tingnan ta sa kurbada ay nanuman aksyon ni now na puro aka-aka lawlaw. Si Roberto Amalya, may gabi aksyon bray, nalipatan sa public official ang kamahal sang presyo sang na. Oo, dapat isa pa gid na, no? Dapat dulaon na ang WELDA regulation law. Nalipatan ko man na mamuno ginagani, no? Carmelo Garingo, ang pamilya Duterte na hadlok madulaan, papay. Nag-exit na sila mo sa Davao, pa-national na gid sila mo. Lilia Taton, sobra kagamo ang magdaog balabasi, so isko Moreno pada. Samo gid. Anthony Parides, aksobray grabe gidaton politika sa Pilipinas, telenovela. Kumusta ko pamilya ko sa Trisay, pamilya Parides. Sige, thank you gid. Sobra pa ni sa kwan mo, MMK mo. Neil Bryan, good evening. Good evening sa kay Kagawa Darrell Canlar, dira sa Barangay Biniquel. Si Jinky Dayalagdon, ginatamyaw niya lang si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo. Noel Amar, Alex Montisa, Milili Oligo, Lili King, Raymar Suato, Imperial Alma Oligon. J. Canlas, good evening, Sombray, bisan mahuman or maahoon ta anhon ta nga sugid lang ng iban niya mihura ang pinastani pabongbong Japon para maka ahin ta sugi ano man doutod man ba do di babasa imo kwan iklaro habi ma'am kanugon di ko magets anko ay pag-rate lang ko da sa takuling way kagid ka panapak ari ka na digali. Alfredo Sapa, Idol, all of this will be boiled down to the demise of Duterte Marcos Group. Demise ni Sir, basi sala pamasa ko. Matalino man ang matching
maiisahan din. Daw siguro, gid, madaog sila, no? Ambot lang, sir. Paikokbalo. Emmanuel Miraflores Cuales, baha gid ni kwarta during election. Batuna ang kwarta, butuha ang kursunada. Nami mo nga kwadi mo, no? Batuna ang kwarta, butuha ang kursunada. God bless Philippines, Sabalya. Ang ganda mo kwarta, subong ka organize. For example, ma-organize ka, isa ka tao ma-organize, patawag siya tao da mga isa ka gatos ka bilog. Ang panghatag halin to sa boss niya, ang tatag ito sa ulo ha, 100 bilog. Tapos ang ihatag mo to sa mga tao, 200 lang. Ikaw yung ginansya. May tag 300 ka kada ulo. Ang organizer amo ning ka manggaranon subong kag kapatindog department store, sa ila lugar. Alam sa mga local organizer ay si Melanie Calvas, sa pag monitor, no, sa aton. Siga. Dugay makaksyon dungagan tang aton sini mga balita. Merly Gonzaga, mga relatives ko action Bryce sa Mindanao, hindi sila kay Duterte. Tama na kuno naman bago. Tuod no sa Mindanao may ara man to galing nga di magbuto kay Duterte. Abi ko gani likop ya ginato sa Mindanao to. Kiti maghambal sa una nga Duterte. The best mo. Damo na bla. Duterte party ang hinimuan sa Davao City, no? Tiyan mo tong gikakunyagan gid siya sang mga sang mga butante sa Pilipinas. Pero ti amo pa ng resulta. Anyways, la 7:59, mabalik na ko dugay, i-check ko na aning balita parti sa lapsag ginhaboy bla sa basurahan, ipakompleto ko ni karon la 7:59. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hi! Hi! This is Waki Kiray. Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka! Ha? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good
Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nagatrabaho for Action and Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon Panagid lang anay bla kay mga tag kita na 500 pesos. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Action Firing Line. Okay, may ara kita sang winner tonight. Ara na sa aton nga linya. Hello, good evening. Hello, may gabi. Bata nga sa bato kay Babe. Okay, kayo, babe. Dito sa kumpad ko, pero... Okay lang. Sino sa linya tagani? Nang 16 ako subong. Ang ngalan. Judith Yulo, sir. Si Shinta taga din gani. Sa Purok San Lucidos, ng Sumag. Sumag. Ba Action Radio gid pamatian mo da? Oo, sir. Okay, nakapadala ka man. Anyway, congratulations. Nagdaog ka sa 500 pesos. Ay, thank you again, sir.
Oo, bali ano ganing ambon sa nga tagline nablang antes kami magtapos report anong ginahambal namon gani? Una sa balita, una sa Yeah. balita, una sa Aksyon. Sakto na to. Aksyon Radio Sa Bacolod, Bacolod. Aksyon Radyo. Manasipat inan mo na. Nervyos ko, sir. Nanirbyos kagid nga may kon si Erwin Tulfo ng imo katuba nga si Action Brian Mordin lang ni. Sige, congratulations Ginay. Congratulations gid. Sige. Ay, sala. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo. Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Firing Line. Nakulbaan siya kuno las 8:13 na sa aton sa nga pagpangalagad way sa dali gid lang nga puro intulin mga Duterte. Action Bray halin sa kay 595. Action na Bray makatalaka ang mga Duterte kon mag-amo daw matakan gid sila or mataktak gid sila sa insindi naman ang katawan. O may hindi naman kuno makatawan. Puro negative reactions na no? Action Brian, biskan sino pa butang gid na sila, madaog sila ni ang presidente sa 2020 na. Good evening, Action Brian. Lain ni Inday Partido, pakita lang na sa tao para magdamo ila butante kag maglapta ang buto. Syempre, di na tuman. Bisan lain partido dalon gina sang bata ang amay. Amo man na ang amay sa bata, blood is thicker than water, di ba? Husto na. Mga diskarte ni tanan-tanan ni, no? Oo. Good evening, Action Bray. Gamonitor kami sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota. Si Mercy, kag Boy, Salmorin, Dolor, Catino, Esther, Carlos de los Santos. Sige. Salamat gida, no? Galing sa mga ginahimo, subong mismo gani si Pacquiao nakasunar eh. Action Firing Line. Dira, kamo na lang binag-binag dira mga kaksyon. Si Noel Amar nagamonitor, si Naisil Fabol Araman, salamat gid, no? Si Florencia Villacampa, evening Action Bray, monitor lang kami diya, no? Noel Amar, good evening Action Bray, greet ko lang, daughter ko na si Charlotte Amar Ching, naga-celebrate sang iya birthday today, thanks good Action Bray. Si, okay, nabasa ko na, no? Arman Regalado, nagamonitor man sa Montara, Isabela, greet lang palihog Hirali family. Melvin Piñafiel, Araman, Edwin Pineda, Duterte Comedy Drama, Aquino sa drama, Patay Ninoy, Patay Kuri. Jocelyn Comida, salamat. Si Warren Ortiz, Araman, Rochelle Tamayng Gabi man, Merly Gonzaga, mga relatives ko Action Bray sa Mindanao, hindi sila kay Duterte, tama na ko na, isla naman bago. Oh. Action Firing Line. Sige, kuhaan ko na yung report, Action Alvin Graba, makaksyon sinimat tiniyon, kay Puerte man nga balita, oh. Sining isa kalapsag nga nasa puwan sa dam site na, no? Na timahuan sang kolektor, nga daw nagapanimaho, mga kaksyon, gin-check niya ay, ang kaluluoy nga anghel, ginhaboy sang iloy. Action Firing Line. Sigurado ko ang iloy ni nagapamati ni sa radyo eh. No? Kung hindi man di sa aksyon radyo, sa iban nga mga radyo, abi, di ko nagamonitor ka subong, abi, para malimpyuhan man ang imo sa ni konsensya, ang imo huna-huna, pwede ka gin makasungka sa kapulisan. Action Firing Line. Galing kay ginhaboy man to gani kay hindi siya magatubang sang responsibilidad niya, no? Ini nga sahi sa mga tao, tida mga demonyong utoks ni. Sang ining tag-iya mga ka-aksyon. Action Firing Line. Kalagi lang ini nga balita na Action Alvin Graba, dulong sa aton sa D3 Bio. Action Alvin, may gabi. Action Brian, nagapanawagan karon si Police Executive Master Sergeant Reginaldo Suelto, ang Chief Investigator sa Talisay City Police Station sa posible iloy sining newly born female baby nga nagpilak sang iya kaugalingon nga lapsag kahapon sa where along isang Zone 1 syudad sang Talisay ni matapos ginaligar nga ginpick up sang garbage collector sang ila sining basura kahapon sang aga.
Now, kahapon man action na Brian na kay isang gin-discharge o kung ibalik na kung ginbutang na dito sa may site action na Brian na diskubrehan ini sa Hacienda Dait, Barangay Concepcion sa amuman nga syudad sa diin sulod diri kay Swelto ang katuyan kung tani sang ila sining panawagan para sa Iloy sa sining between 6 to 7 months nga bulan nga lapsag. Actually babae ni siya action na Brian ang ini lapsag kag nagkuan action na Brian ang luyag kagantuyo sining magpakikita kung tani ang ining Iloy sa kapulisan. Number 1 diri agud ibaluon ang batuod nga senaryo nga aginhaboy ang ining patay nga lawas ang lapsag sa basurahan. Kay ang initial diri nga pagpangusi sa action by ni Police Executive Master Sergeant Swelto ining newly born female baby ang nasapuan sa pila ka mga garbage collector kag of course ang security guard sa Tali City dump site nga ginputos pag ini siya action by sa ecobag. Pag puto sa ecobag, ginbutang pagindi siya sa sulod sa karton kag ginhigot ini balang plastic straw siya na Bray. Amo ni siya ang ginagamit sa pagputos sang sining karton. Din dugang pagida diri action by ni Swelto nga sang ila ginusi ining lawas sang biktima nagapabilin gyapon ang ining umbilical cord din sa puso jabla ni action na Bray. Koy panutod. Way pabinautod. Pero wala na siyang kabuhi ang ining bata action Bray sa diskubihan sa mga kapulisan. Now gilayon nga naggindala ang ining biktima o kining lapsag. Number 1 sa Talisay City Health Office antes gindala sa Manapla Funeral Parlor. Agud yadto nga ipaidalom sa postmortem o kun autopsy examination. Pero base man sa pahayag diri ni Swelto action na Bray nga dapat kabay pa nga makonsensya kung tani bala kag magpakita ng ining Iloy sang bata granting nga nagapadayon man ang gila sining investigation sa posible pagkilala sining Iloy sang bata. Kay kahapon action Bryce ang ginusi sa ini sa mga kapulisan ining patayng lawas ng lapsag daw naluoy bala sila action Bryce. Luoy sila sa bata kaya makon mo na naging puto sa ecobag. Siyempre kaluluoy ginaksyon Alvin niya ginputo sa ecobag, ikaduha ginbutang sa karton, ang malain pa action brake gihigot pa sang plastic straw pero ang masakit direction brake imbis na tagaan bala kung tani sa formal nga lubong ang inilapsag sa bailo ginhaboy pa sa basurahan. So mini pananawan ko di ang pananawan akon malani action Alvin maybe ining babaye gin pabusngan. Ikaduha dire hadlok manugid sa ginikanan. Ikatatlo basi wala sang lalaki nga magsagod or unong sa iya ti kahuy-anan. Ikaapat irresponsable gid nga kaklase babaye. Ikalima animal gid klase babaye. Action firing line. Animal. Tsakto man. Demonya. Actually, amo ni kung lang taon tagad padalman ta action Bray. Bisan din nga spito action Alvin mambal ka mo maluoy man kamo siya bala nyo na ti sinobing namians na. Kung napatay giman ni ang bata abi pagwa dira sa imo nga taguangkan, no? Taguangkan. Kung patay na gid man idulong spatyo ilubong. Ihaboy mo yaman. Actually, correct action na Bray. Kung si Swelto pambalon, actually nagpabalo sila ngayon sila sa bulig sa DSWD. Mapalubong na kung wagin sila kwarta o kung pigado. Kaduan kapati siya mabase bala kung siya ng biktima. Natabo ni biktima sang unwanted pregnancy. Grabe kadalo ba unwanted pregnancy. Kumaga daw hindi daw daw accidentally abi nga nagbusong. Do aksidente lang nga nagbusong. Aksidente lang abi nga nagbusong pero hadlok tubangon ng responsibilidad. Base siguro ang lalaki, Action Oliver, Action Alvin, hindi kabalo magparihob la kay Bato de la Rosa bla? Hindi kabalo ko pariho kay Bato de la Rosa nga nag-withdraw sa kandidatura
Kag hindi kabalo mag-iban mga official Black Soliver, mga waslik, puder. Hindi kabalo, guro. In short, ugag klase lalaki ni kung sino man tagya. Or basi way pa ni kabalong nobyo niya sini o kung bana niya. Ang diferensya ari gidi sa babayi. Nan. Amo na. Yes, action na, Bray. Maning sakit-sakit na ugalin diriya kay kung posible basin niya hungod niya gin kuan ni. Kay ara pa pati hungod gidya kay ti sinulod gani sa karton ara pa sa plastic mo hinungod gidya lain man to nga daw nawigit lang iya mo, di ba? Daw mos na abe, no? Oo, kay sakit pagid di reaction na, Bray, ginaboy lang sa basurahan. Pertino, duway na gid anong klase utok. Doon di ko ma-imagine. Anyway, sige man tiyan taming pulis be. Reaction na, Bray, ang pahayag ni Executive Master Sergeant Swelto. Sang i-dump na nila tani, may nakita silang karton nakatayad sang straw. Amo to nga gin-verify nila kag nakita nila nga may unod man nga eco bag, nakaputos ang eco bag. Kasulod sang karton. Pagbukas nila sang eco bag, kag dito nila nakita ang bata. Actually, ang bata, bag-o pa siya nga na bunag bula. Iti ara pa iya pusod. Pero wala na niya sang kabuhi. So, amo to nga nag-report sila dayon sa aton opisina, naging katuan ang area amo to nga ang bata gindala ta sa City Health diri sa Talisay man, kag na-confirm ta nga wala na gid sang kabuhi ang bata. Kag at the same time ginpabalo man ang DSWD sang Talisay, iti temporarily sila na ang ma-discharge anay. Ang aton investigasyon continue gyapon kung sino ang nanay sang bata. Pila na ni ka bulan ang ining newly born female baby? Hindi man ko kay hindi man ta expert sang ubigay niya. Pero ang taon namon sang bata, mga 7 months or 6 months amo na. Di ba si premature bla? Bigado mangguro ang iloy. Tapos amo na bla. May mga government agency man ta nga pwede yata ni mapalapitan para mabuligan man bala na matagaan man si bibi sang nami bala nga paglubong bala. Kasi may panawagan kang man, sir, sa ginikanan sining newly born female baby. Ang panawagan ta nga ang iloy sang ina nga bata tani ma konsensya man sa bala. Kag tandugon man ang iya nga tagitusoon nga makadtulan sa Talisay Police Station kag maistorya sa amon. Pagti wala man ta kabalo sang sitwasyon, kung makonsensya sa magadtulan to siya sa Talisay Police Station sa investigation section sa amon nga chief of police para mapastar niya ang sitwasyon dira ta mabalaan kung ano ang sitwasyon nga nahimo iya na sa iya bata. Kasi na, Bray, kabayan din lamang niya sa pahayag ni Police Executive Master Sergeant Swelto Action na, Bray. Makon mo na iya. Makon mo na iya sining panawagan aksyon na, Bray. Kabay pa nga makonsensya, no? Kabay pa nga nagamonitor subong. Oo. Sulito naton kung di man kaya ni mabuhion, pangayo bulig sa ginikanan mo. Kung ginikanan mo ni Action Oliveria, hindi gini magbiya sa imo. Nan. Kung way ka sang ipakilala dira nga amay sa nang ginabusong mo, buhion mo kadamo sa mga single mom nga nag successful sa ila sining pangabuhi no? Kung wala na kahibalong ginikanan mo, pabalo Pabala. Kaya ginikanan una mga gina pero sa kadugayon apoya nila ina. Di ba? Hindi kay ibiktimahon mo ya ang bata nga basi pinatay mo na sa tiyan mo, nakalahulugan kada. Kung anong ginhimo mo, pasensya na inday kung anong ginapangwakal na mondi. Way may kabalong matod nga senaryo ina mga haom lang namon pero do amo gina isa sa dira guro ara gidaksyon Alvin kabay pa nga matapungawan kada kag karon sa gabi. Hindi ka patulugon sa konsensya mo, itikon ka na sang bata nga pinatay mo kang hinaboy mo bla. Action firing line. Kay kon patay na gid man nga nagwa da sa atubangan mo da, kasimple nga dalon sa patsyo kag ilubong Disente nga paglubong nga ihaboy mo sa busurahan iya man.
gahaboy ka lang imo sang pato nga napatay naging kagat sang ido. Action Firing Line. Ay nako, Action Alvin, salamat ged. May gabi. Yes, aksyon na report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang balita na Action Alvin Graba dulong sa aton sang D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Gina-endorso man naton sa inyo mga kaaksyon ang DTI. Sini mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sample plot. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinignan naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684
ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakakagino, no? Naman ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga Sa report Action Day Salazar, good evening Action Bray. Animal nga iloy ginaboy ya baby, dapat nadaskan sang tapol nga patda ng iyang monarkiya. Pasensya lang para hindi na magbata liwat. Gusto mo tabunan gid Siguradong iloy sang bata nga ina anad na ina sang iya ginahimo posible man. Yung ina nga baby di nyo kuno la bana uso naman na tani mo sa kadamuan karmahon gid siya kuno. Action Bray, si Pacquiao mayo tani galing na dala sa Duterte kay Leni na lang ta walay bahol. Si Actionan Leni sila wala kuno bahol kuno si Leni Hindi lang si Leni hang nagapadalagan, iba na ara man si Ping Lacson, ara man si Isko Moreno, no? Basi malipat ka mo bala. Sige, check naton sa Action Day Salazar kay ang patrol subong ano ning naghimo sa mga parol ni man, mga blind tani. Pero check nato bi Action Day sa patrol abe. Action Day may gabi. Action Day. Aha. Daligid lang pang good vibes ni aton sa mga gabi no. Noel Amar, salamat gid no. Ambal sang ibang nga nagkakuan diyo. Oy, panawagan sa IPM gali maglabay kamo sa alihis bla mga dump truck nyo na. Pag hinahinay lang kamo ay kay gakawigit ang inyo sini nga mga karga nga basura. So nagligan nga adlaw nagkalawigit to sa may alihis road
mga face mask pa. Action firing line. Ano nga sitwasyon? Action Dale, sa Action Dale lang. Action Dale, may gabi. Action Bray. Regarding diri sa fire call nga nabaton diri sa Bureau of Fire Protection Action Bryan, diri sa may tubangan sa may South Terrace Terminal. Post fire Action Bray, Seneco, ka poste. Sang Seneco kag nag-pull out na gid lamang sa sining Montenegro ang team sa Bureau of Fire Protection Bacolod Action Bryan kag hindi siya residential kundi poste sang Seneco Action Bryan. Nakaroon na nakatagan sang action sang team sang Seneco sa sining nga mga PDO na. Posible may burn out naman nga gamay ina. So Action Bryan nagasiga diring suga diri sa area sang Purok Balungay, tubangan gid na sang South Terrace Terminal. Diri sa may syudad sa Bacolod. Diri ang suga Action Bryan. Kagati so far wala man diri sang problema or brown out na nagduntada sa sini nga mga PDO na. Sa dugang nga balita gikan diri sa patrol subong nga gabi kapin 200 ka mga parol nga ginaobra sang mga person deprived of liberty or PDL. Diri sa diri sa may BJMP diri sa may Bacolod City Action Bray amo ni siya nga gin-display no dira si Saka exclusive nga pag-premiere nga subdivision diri sa may Circumferential Road Bacolod City, boundary Action Bryan, sang Talisay, kag Bacolod City, or siyang Forbes Hill. So, si Mayor Bing Leonadia, isa sa mga nang dinapit na bisita sa Lights On, sining Christmas Village, kag Parola, lighting Action Bryan. Kagti, bilang suporta man sa mga PDL, sila sining livelihood program Action Bryan, at least 200 ka mga puti nga parol, ang gin-order Action Bryan sang management sang Mega World para sa ila sining subdivision diri sa may Forbes Hill. So according diri kay Bacolod Mayor Bing Leonadia, isa sa mga naghatag sang speech Action Bryan, actually nagapasalamat siya bangod una do mabatsyagan na ang spirito sang Paskwa bangod sining aktibidad nga ginapatigayon Action Bryan. At the same time, bangod sining lugar nga gin-develop sang Mega World, according Piati, nagadugang sang progress diri sa may Bacolod City Action Bryan. Nga tidugang matamat balanse ang progress sa north, east, kag south, west nga direksyon or portion sang syudad sa Bacolod Action Bryan. Kag gin-announce man ni Mayor Bing nga ang Bacolod City Public Plaza kag ang Bacolod Government Center nag-commit Action Bryan ang Mega World nga sila man ang maga-disenyo kumbaga ang syudad hindi na magpahilabot kundi sila na Action Bryan ang magabutang dira sa mga Christmas decorations kag mayara man sang lights on ceremony nga patigay yun ng Action Bryan antes ang bulan sang Desyembre or sa masunod nga mga siniman Action Bryan. Okay, dito sa Iloilo nag-lights on as Action Dale, no? Yes, tulad temprano ang ban nga mga local government units sa pag-lights on Action Bryan. Pero diri sa may syudad sa Bacolod since ang aton sining Bacolod Public Plaza, ongoing pa Action Bryan ang renovation, rehabilitation, kag dati may pinapali ka mga portion nga sige-sige pa obrahan nay ang pavement diri sa may Bacolod Public Plaza Action Bryan. Kasi makita man natin nga visible man na dako na sang improvement sang Bacolod Public Plaza ang paghamalan ikumpara sa subong i-compare last year Action Bryan, no? Sige, bantayan ta na kay kumatapos na kung pwede na makagwa-gwa kag makalantaw-lantaw picture manahidlaw man kita Action Daily sina. Yes, sa mga Action Bryan sa mention ni Bacolod Mayor Bing Leonadia, kasi kung wala na nagigo ang COVID-19, no? Dili sa may syudad sa Bacolod, happy kung tani ang mga pumuluyo, ang Paskwa, pag-iban pa dara ang mga aktibidad, kag celebration Action Bryan, ugaling ti, amo na, bangod man sa halit ang COVID-19, wala man nakaluwas ang Bacolod City sa sini nga pandemya Action Bryan. Sige, salamat Action Dale. Yes, balita gikan sa patrol at Action Yo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Congratulations sa mga PDL sa inyo sining nga paghimakas nga makahimo sining parolti naka-ulo income sila kag ihatag nila ini sa ilang pamilya, no? Bantayan ta man is Bacolod gimabutang man sila sa mga decoration sa plaza kag sa NGC. Sa iban nga LGUs bukas na masanag na Iloilo, iban nga lugar
nakabalik-balik sigla na gid. Kung para mo last year nga ligom dulong gid yang bugos nga kalibutan. Hambal ni Lori May Pahidre Kaluoy, good evening. Si Irie Herbie Zion Kaluluoy sang baby. Oo, kagiban pa dire si Lito si Kunde sa monitor man sa Barangay Bata. Rosemary Kabogwaso naraman nagatutok sa aton. Salamat si Madam Ana Sinoro, mga kaksyon. Si Franisa Kagiloya naga-monitor man. Si Tita Edith kag Tatay Eddie, si Tita Ida Riosora sang Morsha kag Vice Mayor Johnny Riosora nagatutok man. May ara to gani sa Naga City Action Oliver. Nanukot siya. Binuno siya sang iya nga ginsukot nga may utang sa iya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa... Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Yung medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hilagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero Action Firing Line. May kabilang kay Julio Salido, si Baryoga Ray, thank you good. Fernandez Eric, thank you man sa pag-monitor. Almira Lima Lazarte, salamat gid mga kaksyon. No? Sige, ang iban nga way ko nabasa, ti pasensya gid, no? May hingagawon lang ko di isa. Adi kon guro nga bahi, kay husto ko, kung husto paminsaron, hadlok to maghimo gabaan, gina siya subong palang iya kalag. Ginatot da na sa impyerno damo, wala amay. Nga mga, damo nga wala amay, husto paminsaron,
nga mga bata maayo man bisan pigado gahibi ang Ginoo sang himo muday. Gusto gina sa pagkasakit gito sang ginhimo yung hinaboy niyang lapsag mga kaksyon. Sige, ang oras taway na gid no. Palunisan na no. Standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman si Action na Brian Morden. Agi nag-greet talang gali si Kuano si Kathleya dira sa may handumanan. Nasalamat sa pag-monitor sa tan. No? Sige. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati ta Lunes sa mangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!